Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw. Sang Lunes, yari kita sa ika-10 ng adlaw sa bulan sang Mayo 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga magainop na lahi, tubdob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita
gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kamusta kamo mga ka-aksyon amon sa kanginan? Kabayon ta nga ox lang ang aton sining nga pag-sinalayon, no? Sa mga ka-aksyon ta sa palibot sang syudad sang Bacolod, kamusta kamo iya mga ka-aksyon amon sa kanginan? Ilabi na sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod. Kag sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental, sa mga syudad kag Banwa, diri mga ka-aksyon sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga ka-aksyon ta sa Oriental side, kamusta kamo mga ka-aksyon amon sa kanginan? Kabayon ta nga ox lang ang aton sining nga pag-sinalayo. Yara lang si COVID-19 gapasalipod sa aton sining nga mga tagsa-tagsa ka mga kauturan ka, no? Ara lang si COVID-19 gapasalipod lang na sa gapangayo lang na gapangita lang na sa sang lugar nga makastrike ini siya na naman mga ka-aksyon, ha? Sige sa mga ka-aksyon ta sa bugos nga riyon size, kamusta kamo iya mga ka-aksyon amon sa kanginan? Kabayon ta nga ox lang ang aton sining nga pag-sinalayo sa mga kaprobinsyaanan diri sa riyon size. Mangin kaupod na ito ng aton sining nga mga action reporters, kalakip man ang aton sining nga balita nasyonal gikan sa News Center, plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kinandan nako ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Tutok na mga ka-aksyon sa atong sining nga pagpangalagad anong mga balita sa sining adlaw. Sa Kapitolyo Provincial main kaupod ta si aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa 61 anyos nga lalaki sa lockdown area sang Bakuyangan Hinubaan patay sa COVID-19. Kad bangod sa pagdamo sang aktibo nga kaso sang COVID-19, kapasidad sa mga quarantine kag isolation facilities sang gobyerno probinsyal gindugangan pa. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Pila ka mga bulutuan liwat nga ginbuksan kag ginhimo nga quarantine facility sang syudad sang Bacolod. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kangtanan sa isa patay isang pilason sang magbunggo sa trucking ang ginasakyan nga motorsiklo sang magpakaisa sa Circumferential Road, Barangay Alihis, Syudad sang Bacolod. Magi-update kita karon sa kay Aksyon Eric Magbanwa kung kamusta ang ila sining nga sitwasyon nila bina sa pilason sa sining pagkabunggo sa trucking sang motorsiklo nga ginasakyan nila, no? Sa Nukpo naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden, mangunguma na sa puwan patay sa pinyahan sa Don Salvador Benedicto. Nga kapataya sini, karon dugay-dugay hibaloon ta, samtang lalaki ginlutang sa banwa sang Tuboso, Pilason. Kag magamay man sa syudad sang Escalante, ginpanglutang man sila ho. Aton hibaloon karon sa report ni Aksyon na Brian Morden. Samtang balita sa patrol, 3 ka mga nagaparagya sang drug din sa syudad sang Kabangkalan. Magapangatubang sang patong-patong kaso suno sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Samtang sa balita sa SART sa Special Assignments, LTO Bacolod liwat nga gin-lockdown umpisa subong adlaw tugtog Biyernes matapos magpositibo ang 2 ka mga empleyado sini.
Way naman na opisina sa LTO bangod nga duha ka mga empleyado sa mga ini ang positibo sa COVID-19. Ay, perte. Samtang sa balita sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Akson Roger Gotind sa syudad sang Escalante, duha ka mga persona arestado sa sunod-sunod nga buy-bust operation. Samtang sa Lacarluta naman nga balita ay gabalita ni Akson Percival Villamor sa Central Negros sa Banwa sang La Castellana. Isa ka preso kag duha pa ang napatay sa aksidente. Preso siya, nagkagwa siya o sa nagluntad nga aksidente sa Barangay Mansalanao, La Castellana, Negros Occidental, Kaina, Sangaga. Ay nanong preso ni sus, kag duha pa ang patay sa aksidente. Tunibaloon karon sa kay Akson Percival Villamor ining balita kung pilagid ang napatay kag pila ang preso nga naangot sa among aksidente. Samtang sa balita nasyonal, balita ni Akson Dorel Cabato, lain-lain nga bakuna para sa first kag second dose ginakonsiderar sang Department of Health. Kag Comelec nagpahanumdum sa mga tawo nga magparehistro na para sa 2020 elections. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Rayon 6, kag diri sa syudad sa Bacolod, kag Negros Occidental. Aton hibaloon na karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Sa mga kaksyontan nga nagaplastar na sa sining udto, karon pa dugay-dugay mapanyaga, no? Karon lang dugay-dugay, no? Pero ang iba nakatapos na gid man kag nagapahunay-hunay na sa sining oras, no? Inupdalay kita mga kaksyon, tubtub nga matapos ang ato sining programa, pero relax lang ang halos kalabanan, no? Kay mahinang kalaban Sa mga ka-aksyon tang yara sa Facebook page, i-like kag i-share ang aton sining programa sa Aksyon Radyo Bacolod Facebook page mga ka-aksyon. Sa Aksyon Balita Banat Bulig, i-share lang kag i-likes mga ka-aksyon. Kay tingwan tayo na karon nga mabasang inyo sining mga mensahe. Plus ang mga kaaksyon ta sa www.aksyon.radyo Bacolod kag sa mga YouTubers na aton mga kaaksyon by Aksyon Radyo Bacolod. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa ginapabot ninyo nga STL o kung Small Town Lottery result mga kaaksyon. No? Karon nga adlaw Lunes, Mayo 10, tuig 2021. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta 2 kag 26, liwat 2 and 26. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa Ayos, sige, sa mga kaksunta pang tirahon tani anay, no? Sa mga nag-like kag nag-share sa aton sining programa, no? Daligid lang kay tinguan tani anay ha. Nga mabasang inyo sining mga mensahe, no? Sa aton sining Facebook live, no? Sige, daligid lang kayo, open tanay. Para sigurado makalarga kita sa aton sining mga hilikoton, no? Daligid lang kay gatiyog pa siya. Gatiyog pa siya, no?
May lang nga pagpamati kay Elmer Boyet Villamor. Mayong udto, Action Rex, monitor kami di sa La Carlota. Upod sa mga friends ko, sila ni Incheck, kag Ami Halandone sa Eco Center. Di ng Eco Center ni Sir. Melchorita Ferrer, may lang nga pagpamati, no? Ano ining natabo ni? Daligid lang, no? Kay daw hindi hisgutan, no? Daligid lang. Para nga sigurado. Parang ala na bales, mayo lang nga pagpamati, no? And sa kay Arnold Bidayo, good noon, Action Rex, watching live from Barangay 3, La Carlota. Happy birthday, my Cap Nab El Mondo. Amuning si Cap El del Bermudo ni. Cap Nab El Bermudo. Sa di ini Arnold Bidayo. Kaya tiya Kim Meriman, may lang pagpamati. Helen Jeneline Werba, may lang pag-monitor dra sa Kuwait, no? And Corazon Labrador, may lang pagpamati, Corazon. Daligid lang ha, kay Bukaron, tadi anay sa piyak ko ha. Corazon Labrador, si Alzahara Palmares, always gid ga monitor kag naglantaw sa Dammam, Saudi Arabia. Thank you so much, Alzahara Palmares, no? And Percy Ortiz Tiayon, may lang pagpamati, Percy Ortiz Tiayon. Kay Valencia Kinet, Barrio Garay, may lang pag-monitor. Kay Huma Lumina, kay Jocelyn Libon Dispoho, kag kay Alex Montesa, kay Vanessa Mayo, Kelly Jelly, kag kay Ma'am Lida Zamora Yamagisi, kay Ma'am Lily King. Salamat gid, halin sa kay Alex Montesa. Kay Martin Aliling, JR Pilayo, may lang pag-monitor na sa Singkang Airport, no? Sa kay JR Pilayo. And Noy Erwin Gonzales, may lang pagpamati, Erwin Gonzales, kag lakip na sa kay Donna Macario, Donna Nabarte Macario. Salamat gid. Okay. Alunan Suset, may lang pagpamati, Alunan Suset, no? Thank you so much gid. Ayos. Sige, daligid lang kay diri sa pihak naman nga bahin check kita, no? Sige, daligid lang kay kahinay sang piyak tang hilikoton. Sige. Kay Alunan Susetara naman. And Gian Resisio, kay Madam M. Sabuso, may lang pagpamati, belated happy birthday, Madam Ems Abuso. Kay Melchorita Ferrer, Amifil Ormando, at Kim Meriman, kay Karen May Tegnera Hernandino, no? Humalumina kay Marge Doong, kay Hugan Dilapina, and Noy Erwin Gonzales. Sa piyak naman, kay Bia Jonathan Persito Ayon, sa kay Martin Gonzales, Itel Gabuan, Bergo September, kay Snoopy de la Cruz, Nebla Sinal Marcon, no? Arnold Bidayo, kay Rosauro Domon, Edwin Hamili, kay Jeneline Duerba, no? Kay Carmina Berdan, Aldrin Bayo Gibardle, kay Amor Malayang, George Gargasiran, kay Ronaldin Nicor, Marsor Duasal, Nexon Relota Bernardo, Valencia Kenneth Barrio Garay, Jocelyn Libon Dispoho, Rochelle Torbella, kay Emily Hindrala, Dolcilina Biliena Siason, kay Alex Montesa, Joji Casalim, Martin Aliling, Amor Fernandez Tagonera, kay Leslie Lacorom Moquerio, kay Roselyn Colinco Baldisimo, kay RJ Alipan, Rochelle Evangelista, Donna Nabarte Macario, kag Diding Alohamento. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon ang iban sini, hatagan tanig talupangod sa aton sini nga pagpangalagad dugay-dugay. Sige, standby mga kaaksyon ha, sa aton sini nga balitaan, mabatian na sa diligid lamang madugay. Simbanwa, mabugnaw nga hangin
pagadapya na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na Ang aksyon balita, banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2017. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:46 ang aton oras 11:46 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang nga maghubin ng may edad na? Pwede gid. Kinanglan mag DTX 500 capsule kita matagadlaw, no? Ang DTX 500 capsule loaded din isang superior antioxidants nga nagaprotekta sa mga skin cells batok sa pagkaguba sang free radicals nga ginpalala sang pollution UV rays Kadtuan tanang mga balita nasyonal, buylog nga ginadulong sa inyo sa kaaluan ni Aksyon Dorel Cabato. No? Naka-face mask ini siya. No? Lain-lain nga bakuna para sa first kag second dose, gina-rekomendar sang DOH o kung Department of Health kag Komisyon ng Eleksyon nagpanumdum sa mga tao nga magparehistro na para sa 2020 election or 2022 elections. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Western Visayas, sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita upod na kay Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Doors, mayong to. Yes, Action Rex, mayong to kag saton man nga mga tag palamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Isa sa ginatun-an sa karon sa Department of Health ang mahimo epekto sang lain-lain nga bakuna nga ihatag sa una kag ikaduha nga dose. Ginapahayag iyan ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga nakig-angot na sila sa Department of Science and Technology kag sa Vaccine Expert Panel para magpatigayon sang pagtuon angot sini. Handa naman ang DOH nga maghulat sang resulta sa anuman nga pagtuon angot sa kombinasyon sa mga bakuna tubtob sa makahimo sang ebidensya nga safety ini o na luwas para sa publiko. Kag may inisyal man nga pagtuon ang VEP nga nakadiskubre sang theoretical basis apang bangod teorya pa lamang kinahanglan sa gyapon sang dugang
nga mga impormasyon kag ebidensya. Kag sa dugang balita nasyonal, nagpahanumdom naman ang Commission on Elections sa COMELEC sa publiko nga magparehistro na labi pa nga 4 na lang kabulan antes ang deadline para sa voter registration. Target sang komisyon nga maka-record sang 7 milyones nga mabag-ong rehistrado nga botante, apang 2.8 milyones pa lang sa karon ang kadamuon sang mga nagparehistro umpisa sang Abril 30. Naibaloan nga sa Setyembre 30 na ang deadline para sa voter registration kag suno iya sa kay COMELEC spokesperson James Jimenez, hindi na palawigon pa ang voter registration period bisan suspendido ini sa mga lugar nga napaidalom sa istrikto nga community quarantine status. Nagahimo naman sang tikang ang COMELEC para pasangkaron ang kahigayonan sang publiko para magparehistro samtang ginasunod ang health protocols batok sa COVID-19. Kalakip diri ang pre-online registration para madasig na ang proseso pagpadulong sa aplikante sa COMELEC office. Diriya sa Bacolod dinaguso action doors. Yes, Action Rex. Kadamo yaga pa galinya tapos way pa sang social distancing kapon dira sa katedral sa ngapon. Ay hindi pa matyaga mo yun wala iya sang COVID yang nakalabay ko na kapon mga 3 o'clock. Ay sus, grabe daw makaladlok yung sitwasyon sa ngaan gida actually ginlabayan sang katedral man. Pero ang sa sulod dampi, kang nagasulod pa nga mga nagasimba, kadamo gi Jackson doors. Daway gintuman ang health protocols nga magantad-antad bala. Kadamo kapon sa nagsimba. Damo-damo Kay Mother's kapon. Day mo actually. Muna kon Mother's Day. Nagpasalamat. Nagpasalamat sa mga mothers nila. Nga ano sila gyapon, healthy. Okay. Bisan may pandemic. Hindi ka na mangin healthy kung magamuto ka damo. Yan daw napabayaan. But sinong Gani nagaregla to man. kapon sa may katedral da? Okay man na magdinaguso pero pila man kami sa bala kunon taman tani da ang health protocols naton tigaling daw napabayaan naman ng sang syudad action doors mo. So, buong mga tao, wala na Daway na nahadlok ya. COVID, actually, sa mga tinipon-tipon. COVID kada kung sa bagay, COVID kada kung nagutman kay mo yan. Amo lang nagaling mga simbahan bala, dapat i-maintain tagid ng health protocols ta kahapon niya sa ngapon da sa ngaan gidya sang katedral may lambay tuod sa may barikada pero ang nagabaton blaga dinaguso gyapon action doors. Why na social distancing 1 meter why na? So ano man wala guro naglaom ang why guro kay ti Mother's Day kahapon. Nga madamo sang mga tao nga magdinaguso. Ikaw din ka nag Mother's Day kahapon? Dri lang duty. Okay. Kaya ano Action Rex every day is Mother's Day. Mother's Labi Day na gid na. kon 15 kag 30. Mother's Day na siya. Gina sang mayo gida no 15 kag 30. Especially sa may mga asawa. Correct. Amo nang mayo na Rex. Nang mayo da. Sige sa mga sa mga remind lang liwat Remind lang please i-follow ang health protocol. Kag may mga man bala Action Rex, may mga online man bala pwede sila kasimba, online misa, may diba? online mass. Kadamo sang online mass. Galing ti lain gid guro kun nara kas personal ambot nano kun lain gid kun anong kinalain sina sa imo action doors. May kinalain ang live kag ang diba siguro kay mas ma-feel nilang presence sang Ginoo kun ara sila mismo sa simbahan. Kontra mamati ka lang. Yes, kay kontra ka mamati ka lang Rex tugod may mag-chat si mo ti ma-appear mo ti replyan mo na. Hindi ka wala cellphone nanay, wala cellphone while nga nagamisa sa kanginan. Internet kung pwede kung maglantaw ka. Timon mo sina pang off mo anay imo. Lang may mag-message dahil ng utang mo dire bayaran. Tignan ka na mag-palpitate Action Rex. Imbis mayo kung pamati mo sang misa hindi ka ka-focus, diba? Gani. Tingalag ko gapon sa katedral da paglabay ko sa ngapon. Kay hapon actually naglabay ko. Ay, nano ka nagbakal ka bulak? Nagbakal ko bulak sa dalo mo. Ti paglabay ko, damo gidya action doors mo. Do makaladlok bla masring mo. Nga na ano mo da. Mga salakyan da sa tubang da ikit-ikit ng mga parking anay da.
Sa tubang sa katedral? So wala gali may nag ano Why gani mga traffic enforcers? Why action doors? Ay, basta Kapon hindi nag-Mother's mo Day ma-feel man kay ng mga- duty ka kapon sa ngapon mo. Gani, Hindi mo mo ma-feel. Oh. Dito pagit sa dalam? Ang nabaklan sang bulak? bulak, Why na COVID ya? Basta importante may bulak ka lang nga bitbiton. Makabaka ka lang bulak. Ay, kala- Why nang mga chocolate gani nga before? May chocolate pa nagagbulak mo. Ginabaligya. To ya, bulak lang to bulak makita na ko lang. lang. Tigol Ti- pinagsaka ang hilanat sang bulak gapon eh. Ate, laban eh. Mahal ang bulak. Laban may gapon. nagapaobra pa gani mo. Ay, tuod ka. O, bisan na po na may nagapaobra gyapon mo. Puro lang rose ako na. Puro lang baho-baho da nga bulak. Baho-baho gid. Ang malain-line color. Oh, Mga pero orange. random lang Oo. Hindi lang ano-ano magsalig kita. Hindi gid magsalig kay bawo kabudlay nga daan magka-COVID kita, no? Kabudlay gid action Rex. Ang ibang- Gahamba lang tanga wala sang COVID, pero ang COVID ara lang nagapasalipod Balong yati. kaiban, wala gapati nga Why? COVID action Uway Rex. gapati action doors. Bahala na daya ko Ay, may magka-COVID COVID ya. dili. Mao sila. Ay, Sa kaya- ulihin na lang babala nila. Kung maanan sila, matapikan sila sa COVID. Budlay ka tama, damo na nagkalamata, even doctors. Si no? Maninay Nini Campaniel siling niya I used to attend online at Riverside Chapel. Wow. Amo na yung nami yung Maninay, no? Nami gid sa church but senior na off cellphone kon nagasimba. Dapat amo wala na cellphone. maganda, Isa man lang nakauras actually mo. Kung nagapamati ka sa radio, nagalantaw ka sa television or what? Nami gid na yung Maninay wala cellphone yan, naka-off gid yung cellphone mo. Correct. Magka-focus ka Para mo, focus do ga live ka lang Blacks on Doors, no? Correct. Amo nang kinalain kahapon nga nakita ko Dras Cathedral. So, in short, kung may mga traffic enforcers na sampagar siguro to. Gani, galing kay wala gali. Galing kay daw wala ko kita traffic enforcer Wala sila puro kahapon. maglaom nga damo masimba. Gani. Buton allowed na sa simbahan nga fully book yung simbahan hasta sa guwaya mo. Ay, Why kaya ko kasunod galing sa simbahan kung damo pag ito tawo. Dalang ko hasta sa may Sa gwa. simbahan guro yati may distansya may na yan. distansya. Sa sulod. Limited lang. Tayang sagwa guro nagtinutok. sagwa, siya, oo. Rex. Ito Kaya pamati makin pa mo to na, sila no? magamoto. Ang buta? Na naginutok. Galing kay gaping minsas laguro next time. Sa mga masimba, nga lang taon daw gutok natin. Di na Oo. tanayan. Di na Sa next na lang nga mas, hindi na magsali ka dugok. Ting iban to na gulat-walat idman to action doors. Kung iban way gid jaguro kaulat basta may ginasakuan ban the next nga mas basi kung may kaladtuan amo na nga nagdinaguso sila sa mas kahapon, no? Sige, ilikaw-likawan ta na kay medyo nagnubo-nubo na dan atong Oo. cases. Di pa sa kaon ta pa ni. So, hindi na. Ga Kaya to nag-34 digit ta na lang ta. kagapon. O 34 kapon, no? Yes, correct. Hmm. Sige, ma-update Sige. lang ko sa world records ng COVID-19 Action Rex. Kaya ang cases subong nagdangat na sa 158,968,165. Ang nagkalamatay, 3,306,675. Kag ang recoveries sa bugos nga kalibutan, 136,494,427. Sa Pilipinas, pinaka-latest, nagdangat na kita sa 1,101,990. Ang nagkalamatay, 18,472. Kag ang recoveries, 1,022,224. Sa Negros Occidental COVID-19 update, ang cumulative report nila from March 27, 2020 to May 9, 2021, ang aktibo nga kaso, yara sa 2,437 subong, pero ang total cases, yara sa 12,940, kag 61 ang nadugang kahapon. Ang nagkalamatay, 293, at ang recoveries, 10,210. Sa Bacolod naman, ang total cases, 8,019, matapos nga may 43, gali action Rex, ang nadugang kahapon, 43. Nagdala ini sa kabilugan niya, 8,019, kag ang recoveries amuya ang 34. So nagdala sa kabilugan niya 6,863, kag ang death toll wala sang bag-o ganay nagapabilin sa 221. Out of 8,019, 935 ang aktibo nga kaso subong sa Bacolod. Sa Western Visayas, 196 ang mga bag-o nga kaso nga nagdala sa kabilugan niya 38,109.
Ang recoveries 227, nagdala sa kabilugan nga 32,027, kag 5 ang nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 938. Out of 38,109, 5,138 dire ang aktibo nga kaso. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. May lang pagpamatid ra kay Maninay Nini Campaniel, no? Nag-monitor sa sining mga inoras. Sige Maninay, ox lang Ang report ni Aksyon na Dorel Cabato builog na ginadulong sa inyo sa Kalwan sang D3 Bayo ang pinakabago garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo kinanglan ta D3 Bayo. Ara lang na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstores sa inyo sining nga lugar. Katuantang balita ni Aksyon Alvin Graba, unahon tanay sa patrol, ini may kangtanan sa pinaka-latest 17. Ka mga nagparagiya, 3 ka mga nagparagiya sang Dagdeno sa syudad sang Kabangkalan, magpakatubang sang patong-patong kaso. Suno sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Daw 17 blatong arestado mo plus ang nakapalagyo nga daw amugid ang subject sang ila operations ni. Kagiban pang mabalita sa patrol hibaloon ta we have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rexiga Pasaka karon sa hapon ining patong-patong kaso violation sang RA 9165 batok diri sa drug den maintainer nga si Ricardo alias Kadoy Garcia, 35 anyos ang Purok 1 Barangay 6 sa siyudad sa Kabangkalan. Plus pa diri sa duha pagid nga ka mga persona drug o na drug den maintainer nga at large tubtub karon si George Ordoña kag Reggie Matos. Diin, 3 ginis lang at large? Duha ang at large action okay. Isa ang arrested. Si Matos kag si si Matos kag si Ordoña muning at large. Ordoña muning at large. Nakapalagyon isla. Nakapalagyon ni sila aksyon na Rex namuti kalabi ang sara ng trupa sa mga kapulisan kag PDEA ti dalagan ta biyaan taning 16 pang nagkalabilin So bali sumatotal ang nagkaladakpan tinaligdan nga Sabado 17 tanan aksyon na Rex. Kadamo ba? 16 diri ang parokyano sa diri sa nadakpan. Parokyano meaning manugsuyop. Manugsuyop. Kag manugbakal man. Bakal manog suyop. Pati isa diri sa nadakpan man ang drug maintainer nga si Ricardo Garcia. Sunod diri kay PDEA Negros Occidental Head nga si Nicolas Gomez. Paagi ini sa gintingog ka pwersa sa PDEA diri sa Negros, Guimaras, kag Kabangkalan City Police Station. At gayon gid nga nagkaladakpan ining manugsugop kag ang drug den maintainer isa lang ugalin. Pero ining nagkaladakpan action Rex o kun ang ining operation nga ginpatigayon dito sa area sa barangay 6 sa siyudad sang Kabangkalan ginakabig ining shabu Tiangge sa Kabangkalan. Grabe ba? Shabu Tiangge? Shabu Tiangge sa siyudad sang Kabangkalan but sang satong tinalikdan nga Sabado na dismantle sang ila sining hanay sa diin paagi ini sa ila sining ginatawag bala action na Rex nga Oplan storm. Ang PDEA kag kapulisan ginplanuhan kung paano masulod ang ining lugar. Oplan ano? Oplan storm. Muna ning bagong gina-consider sang PDEA ang operations nila? Sir, kung ang pagkahambalan ining mga Shabu Tiangge bala action Rex ining drug den Oplan storm muni ang ila sining term nga ginagamit sa diin ini tigayon nga na dismantle ang ining lugar sa diin actually action Rex ang lugar dira sa area sang barangay 6 kilid lang ni siya sa Ilog Hilabangan River nga dito na
nagli pakadto sa may kwanda sa may Taytay. Yes, Action Rex pakadto na sa may Taytay ang guaan sini. And ang area sa Barangay 6 Action Rex kung dara ka abi mag-umpisa sa may plaza nila Action Rex, going ka sa south nga o kung sa east nga direction, marekta sa Barangay 6 ina amo ning ginahambalgan inila yang bakla ginabaklan sa mga balas-bala kay mayo ni nga mga balas ang ari diri mong ginahimo man nga ginakwari man sa nga pila naton ka mga kauturan sa Southern Negros para magbaligya man. Now ang tabo diri Action Rex daw matupa diriya o kung tabo diriya nga gawa sulod ang pila ka mga personalidad kag dira na Action Rex nagbakal kag magsuyop ang ining mga parokyano kay suno gani sa iya nga may kahigop Action Rex sa kilid sang tangkal. May baboy, may kahigop sa kilid sang tangkal sang baboy. May kahigop Action Rex sa sulod sang tubuhan, kilid sang tubuhan. May ari man ang Action Rex nga mga iban nga mga parokyano nga nagasuyop gid sa Shabu Changi o sa Shabu den nga mabakal kagid lamang sang suluyupon abi o kung isa ka ginatawag nila Action Rex nga plastic sachet sang suspected Shabu Arkilaka sang drug paraphernalia, pwede man Action Rex nga straw, pwede ka man niya mag-usar abi sang ang pipe balang nga ginausar Namit nila. ginaw. Hambal nila Action Rex, namit man ko mo, sa kanamit turns ko no. Oh. Nagayuhom lang kubla mo. Kung ginbakal nila guro pagkaon kag tuduhan up-uplas panggigaron may kapuslanan pa. Kabalo ka mga customers nila, kung taga diin, may taga Ilog, may taga Hinigaran, may Himamaylan, may ara taga Binalbagan, may Grabe ara gid no? Damo, may taga Oriental Side pa Action Rex, hindi gani ba daw Negros Occidental o kung probinsya sang Negros Occidental ang ila sining mga Nangayaw pa? Oo, ang ila sining mga customer. Nano. That is why siro sa iya nga isa ni kabagay nga nakalabot man sa ila sining nga opisina. That is why nagtingob ang puwersa sa mga kapulisan sa idalom sa Kabankalan City PNP and ang PIDEA kadiri Action Rex tigayon nga na zero in nila ang lugar kag dito gin strike sa mga otoridad kag tigayon nga dadakpan ining 16 ka mga manugsuyop ang drug maintainer na si Garcia samtang nakapalagyo ang duha Action Rex. Karon ang kaso diri nga patong-patong nga kaso ang pag-atubangon karon sining tatlo man sa piyak sining nga nakapalagyo abi si Matos kag si Ordoña Action Rex. Still magapang tubang ini sang patong-patong kaso and that includes si Ricardo Garcia nga violation sang Section 5 amuni ang selling, ang Section 11 paghupot sang illegal nga droga, ang Section 6 amuni pag-maintain sang drug den, kag Section 26 may Section 12 pa kay mga paraphernalia mong ang violation of Section 7 amuni ang visiting drug den ang igapasaka man karon nga adlaw against diri isa 16 pa ka mga parokyano. Ari ang pahayag ni PIDEA Negros Occidental Head nga si Nicholas Gomez. Tawag nato ini siya nga Shabu Changi after sa ginhimo nato ng mga series of tracing and surveillance operations in lugar. Nakita nato na may tatlo na personalities nga nag-maintain isang drug dens. Pero hindi nang ganing siya tatlo. Damo pag siya yung mga drug dens. Nakita mga drug dens na rin mismo lalong sa Kawayan, idalom sa Katuban, idalom sa mga pangkalabala sa baboy, ara dira ng hingin ng mga traffic. So may tatlo mga kabalay sila ang ginamintay man ng mga traffic. So that's why based sa na information ato nahimo, base na gani sa atong ginkandak ng mga surveillance operations and patients. Ang atong opisina, ang Negros Occidental Provincial Office, kaupod natin ang Kabangkalan City PNP ng kandak nag-implement sa mga tawag natin Oakland Storm para i-imprap natin ini ng mga personalities na nag-maintain sa mga damo na drug dens kaya ang mga visitors na ramito sa drug den inismanto ng mga drug den. So i-implement natin ang Oakland Storm kaya mo nga dakpa natin si Kadoy no, ang atong main target kag may size pa sa mga drug den visitors.
ang Purok 1, Barangay 6, sa siyudad sang Kabangalan. Ang langgali nila ni Sir, ini quarry dira sa lugar. Actually, sir, no, hindi mahambala to na ang quarry mo ang front, kundi nagamit yung na quarry no, na naging front nagamit yung na quarry operations dira na kumbaga ang mga tao sulod guwa lang. So, hindi na ito mabalaan, baga hindi lang mabalaan pala sa mga tao sa guwa na may aramang galita, mga tiyanggi na aramang galita, isa ka dako na siya bu tiyanggi na sulod, yan mo gani, sa may ara quarry, na mo ang gasulod dira, mas hindi tagadiin lang, gasulod guwa. So, amo naging cover nila no na makadali-dali sulod ini mga tao dira mismo sa mga lugar. Sir, ang mga parokyano ni Garcia, sir, ni Ordoña, kag ni Matos, taga di ini sila, sir. Tanahon ta bagan bilog nga probinsya ang naging customer sa ning mga maintainer no ni Kadoy kini Digital George kay tunatong tanahon gani atong tadakpan halin sa ibang mga municipalities ng city no may sa aring Maylan, Mingaran, yung patong mga lugar. So, basta bilog nga probinsya ang naging operation sining siyabot siyang ginara mismo sa mga lugar sa barangay. Kana Rex, kabahin kita mangini sa pahayag ni Pidea Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Sa bantayan karon man kay gapasaka na ang kaso diri violation o kon patong-patong nga kaso against diri sa drug maintainer sang drug den abi dira sa syudad sang Kabankalan kag violation sang section 7 o kon visiting drug den against diri sa 16 pa ka mga parokyano. Aksyon na Rex si Kwan wala na madugay si Chief Inspector Chief Inspector Jairus Anthony Dohelio ang nagpadala sa iya sining mensahe may meeting sila subong abi via Zoom conference pero sa initial diri nga text message nga ginapadala sa karon sa bug-os nga Negros Occidental and region-wide sa Western Visayas out of 1,265 ka mga jail personnel sa karon 422 pagid lamang no ang natagaan sang vaccine Sinovac kag AstraZeneca Rex nga vaccine first dose pagid lamang ang nahatag nga bakuna para ang deres diraga hulat-hulat pa. Action Rex ang isa sa mga rason suro sa iya kay ang iban ara pa sa sulod sang jail bal Action Rex kay pa sila pwede makagwa kay dara ang ila sining destino. So far amo ni aga balita nagikan sa patrol ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod or sa patrol naton mga kaaksyon. No? Ang balita ni Aksyon Alvin Graba, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Herbal Soap ang paputi, pampakinis sang kutis. Nagakakasang punggo. Grabe maning nagluntad sa municipality of Candoni. May walo ka kwane, pila ni? Dali lang ha. 8 ka nagdugang nga COVID-19 sining nga adlaw, no? Isa ka 33 anyos, babae, dalaga, resident sang Barangay West, kagang traveler sini halin sa Bulacan, ginswab sang May 8, kagang swab result May 9, asymptomatic, on quarantine na subunga. Ang next dire, daligid lang, no? Patient number
33, 82 years old do. Isa ka 82 years old. Kag taga Barangay West Candoniman ini. Local case, mga kaaksyon, no? Ang next diri is 51 years old, taga Barangay East. Health worker ini. Asymptomatic man, taga Barangay East. Health worker. Kag ang isa pagid nga taga Barangay West Candonate patient number 31 local case ni asymptomatic, no? Kag ang next diri is patient number 30 taga health workers manis actually sang among lugar, no? Taga Barangay West local case, health worker, asymptomatic man sa gihapon, no? Ang isa diri sa pagid ka health worker, 46 years old, patient number 29, no? Babayi ni 46 years old, isa ka local case kag health worker. Ang next diri health worker sa gihapon, grabe damo sila, 29 years old, no? Asymptomatic mga kaaksyon, no? 29 years old, asymptomatic. Taga Barangay East ni tanan, East kag West, 49 years old pagito. Health worker, asymptomatic man mga kaaksyon, no? Next diri is amo na siya, no? Pila ni sila kabilog, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Taga 8 ka bilog na. Ti sa taga Candoni dira, rohalong-halong lang kamo, no? Kay may 12 kamo active nga kaso dira sa Banwasang Candoni, no? Plus ining 8 nag-20 na kamo subong sini nga inoras, no? Halong lang sa mga kaaksyon ta. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Hindi lang ni sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental ang nagadamo kay ang LTO Bacolod liwat nga gin-lockdown umpisa subong adlaw tubtob Biyernes matapos magpositibo ang duwa ka mga empleyado. Yaring kaudan sa report ni Action Art Tayhopon gikan sa LTO Bacolod. Ibalaon tang balita ni Action Art parte sini. Action Art? Hasta sa adlaw Biyernes sa Solrex wala naman liwat na opisina ang LTO Bacolod matapos nga may ara sang nag-positive duha ini ka mga empleyado na assign dira sa office gid mismo ni Sir Ruben Tampos, meaning ara na sila yan assign sa registration sang motor vehicle. Now, duwa ini kabilog pero today may ara pa sang gin paswab. Diri naman na gin paswab sa direct sa bahin sang PRO Center dira sa base center. Resulta ina sang contact tracing, no? Pero subong way pa ni magwa ang result sang ila nga RT-PCR test. Ang bando diri direktiba nga ginapapanaog ni Regional Director Tabaldo nga tubtob sa Biyernes na wala anay opisina, hindi lang dira iya sa may bahin sang franchising o kuno sa bahin sa registration, kundi ang bilog gid nga compound sang LTO ang temporaryo nga iga-lockdown. No, meaning pati ang office na ni Ma'am Guara, wala na sila opisina, Action Rex. So, bali LTO Bacolod ni wala gid opisina sa Friday? Correct. Mabalik sila Monday Next 17, May 17. So, silang rin ni Sir Ruben Tampos, tiya mga nag-process daw na tulatag mo, kagkon may pila dira ka hindi mag-accommodar, ti mahatagan, mga consideration, bagot siyang panibag-o naman nga nag-positibo. Ang ginakulbaan ng Action Rex, yung ginakabalakalan diri,
nga base magawa di blang result sang contact tracing kag may magtugang no nga mag-positive. Kay sigurado may another contact tracing nga man mo kag base kung hindi naman madayon pa ang pagbukas nila by Monday. So amo na ang pinaka-latest sa mga status sa tanan base kibot ka mga pagkadto ninyo kaina sa talatapan sang LTO sirado ini bangod ina sanggin patuman nga lockdown. Yaring confirmation ni Sir Robin Campos ang tagpamulo sang LTO Bacolod. Duha ka staff ko ang nagpositive sa test no nga ginkandak sa Provincial Health Office. As per instruction ni Director Tabaldo, na-extend na nga nga lockdown until May 14. Kag resume kami office by May 17. Bali home quarantine kami tanan. May ginpa-subject ko nga nga ginpa-test ko kay nasa base center, 3 ka close contact sang isa namon sang duha namon ka staff abi nga nag-positive. Then mabala na sabay tomorrow siguro kung anong latest nga kag wala naman sila ka-duty mo for almost 1 week na. Okay. Kaya kay as per advice ni Dr. Surongon nga dapat i-establish gid ang contact tracing. Then ang identified namon nga naka-close contacted amo to kay na natapos mga 9 o'clock. Swab test sa base center. As part na lang sa preventive measures, yung instruction ni Director Tabaldo, i-close na lang yung bilog na compound sang sang LTO Bacolod, licensing center, kag same time yung registration section. Pro negative na ang result as far as NOLC is concerned. Ang mga staff ni Ma'am Susan Guara, negative na tanan. Amo na, ang sa staff ni Ma'am Guara, at least wala sang may latest nga kaso nga nag-positive. Ara lang galing sa office ni Sir Robin Campos. Now, kung may ara sa Mexingin Patigayan, nagkalanabo balang minor reshuffling sa bahin sang LTO. Ang natabo galing din nga ang sa San Carlos nga si Sir Gerard Ferrell ato na subong sa Sipalay gil transfer. Si Palay, si Palay hinubaan, no? Doon mo ning mga areas to, guro? Muna. Si Gerard dito naging butang. Dito na siya. Ang nagbulo sa iya si Miss Ruby Sosas. Sosas ang apelido. Muna siya. Ang ilan ni si Ruben Campos, kalikahulat naman sila order ni kay supposedly siya ni gali si Sir Ruben to sa may sipalay mo. Kaliwa ay madayon, siningig kahulat kami kundiin kay may pending man nga request sa Mayor Malacon nga kaayo tanis ko. Ibi Magalona. Nga Ibi Magalona. Pero tigahulat sila kung ano ang final instruction kay actually ang initial nga nabato nga report sila nga duha ni Ma'am Guara so may isang transfer kay posible si Ma'am Guara hindi daw siya to ibutang sa Mamaylan bulos kay si Sir Nats balik sa Bacolod si Sir Ruben na mo palaway balan kundi sa subong butang Sonrex ina-base pa sa mayin ipapanaog na order sang LTO Regional Office 6. Ang ka-aksyon nyo, aksyonan tayo hupalo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa balita ni Aksyon Art Tayhopon gikandra sa talatapan sang Land Transportation Office. Duha ka positibo nga empleyado, that is why wala sang opisina ang LTO Bacolod kag tubto Biyernes may mga reshuffling nga natabo San Carlos, Hinubaan kag iban pa nga mga areas no sa LTO. Sige, daligid lang kay matagtaray pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Standby Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center kag balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo pagkatapos lang sini.
balita una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:25 ng ating oras, 12:25 na. Mga ka-aksyon, no? Kadtuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pinakabulutuan, liwat nga ginbuksan kag ginhimo nga quarantine facility diri sa syudad sang Bacolod. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex sa bangod sa kadsakat ng COVID-19 cases diri sa may siyudad sa Bacolod nagdesisyon ang Bacolod Emergency Operations Center kon EOC nga liwat nga buksan ang pila ka mga public school sa Bacolod City nga sadto gintira kag ini nga mga eskwelahan nga ginhimo man sa Action Rex nga quarantine facility sa naglubo ang COVID-19 case sa siyudad. Ini ang temporaryo nga ginsiradana. Mangod sining nga sitwasyon diri sa may Bacolod City nga pag-increase ang COVID-19 cases, ginpahayag diri ni Dr. Chris Sorongon ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC Action Recta nga lakip sa ginbuksan nga public school amo ning Handumanan National High School Action Recta bilang dugang nga pasilidad sa Bacolod City. Handumanan National High School to Action Dale, no? Yes, Handumanan National High School. Though may ibang pag-adoption next yung maspilahan, yung ginbuksan, pero hindi nga ma-itemize ni Dr. Chris kung ini isa din sa convention niya, Handumanan National High School Action Rec. Kaysa sini nga mga tiniod, ang existing natin rin nga mga quarantine facility, amo ni ang South Hills Academy, dira sa Barangay Alihis, Antonio L. Jaime Elementary School, Education and Training Center School 4, Handumanan Elementary School, Luis Herbias National High School, Corazon Doctin Montelibano Elementary School, Graciano Lopez Caina Elementary School, kaga dira ang Midway, Alihis, Isolation na Facility Action Direct. Tama yung mga pasilidad nga regularly binapatigayunan sang disinfection sang Bacolod TDRR-MO Action Recta. Ginaragway ni Dr. Chris ang COVID-19 situation sa Bacolod bilang erratic. Kumbaga, nagasaka, naganubo ang COVID-19 cases Action Recta. Rason nga Bacolod EOC, padayon man ang ilatingin nga surveillance testing sa mga establishment o kontratapan sa gobyerno nga may sa mga record nga COVID-19 cases Action Recta. Sa record ng EOC, ang pag-ibig bala Action Rec nga tratapan, isa ini sa ginapatigayunan sang surveillance testing. Ang pag-ibig kay may 9 cases dira nga na-record sa mga empleyado sa pag-ibig. Pero according kay Dr. Chris, matapos ang surveillance testing sa tanan nila mga empleyado, wala naman sa dugang additional nga mga cases nga na-record sa pag-ibig Action Rec. Aring tinog ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod EOC. So far, we have opened Handumanan National High School, and then we are still having other schools sa standby if ever. Amo sa Handumanan pag open niya. Bago na sila gin-open. Hindi, ara na lang adaan. Kaya ko na to, mudamo na ito facilities gin-open eh. But because of the decrease in cases nato, nag-single digit kita, most of these facilities get temporarily closed or nag-undergo rehabilitation. But since sa kakasot, malamang tuloy ang cases, subong fluctuate eh. Do kay erratic na taas, nubo. And then, sige pa surveillance testing naton. So, as a consequence, nagadamo ang yapong positive naton. Action Rec sa sininga mga tineon, ari kita diri sa may SMCT Bacolod, bangod ginsaylo ang vaccination humalin dito sa last week sa may lobby sa sinihan sa may ground floor Action Rec. Subong ginsaylo diri sa may SMX Convention Center, no? Makita natin ang differences nga last week, medyo damo tayo ginatagsa, nagaginutok. Pero sa sininga mga tineon Action Rec, mas may system na kag-tawhay, kag-komportable. Kagdaw hulong doon na kondra sa sulod sa may sinihan? Sa may sinihan na Action Dale? SMX? SMX, okay. Kumbaga doon hindi siya visible sa mga nagalinakat pala or mga mall goers, no? Kaya dito sa may sinihan, kadamo Action Rec sa mga naga-walk-in, nagapulat nga bakit pa lang makapabakuna kontra COVID-19. Pero dito sa may SMX Convention sa Action Rec, mas may mga additional nga mga palungkuan, additional nga mga markings nga ginapahamtang diri kag subong tuman kaligwa. Pero gina-remind sa gihapon sa Bacolod DOC nga ila sini gina-priority nga gina-accommodate ang mga naka-register online ni Dama Action Rec nga mga senior citizen kag mga comorbidity kag mga nabilin
nga healthcare workers di sa may syudad sa Bacolod, no? So atin nga matinion, nag-Zoom meeting pa si City Administrator M.A. nga kuha natin sa palayag regarding kining turnout sa pag-resume, no? Sa vaccination program dito sa may SM City Bacolod. Simultaneous in action kay dira sa may Ayala Mall, ongoing man ang vaccination program sa may lapis. Sa dinto, sa din? Sa may Ayala Mall, 4th floor. Yawang kasyudad ni Gyapon? Iya, sa gihapon, ka Syudad Action Rec, no? So, Baliduang senior binyo, subong Ayala Mall, kag dira sa SM? Yes, duwa ang venue, Action Rec, para mas ma-accommodate ang damo ng mga nag-pre-register ng mga persona. Sinovac vaccine sa gihapon ang gina-inject. Pero diri sa Ayala, Yadel, ano na ding makapabakuna? Same man sa gihapon Action Rec, mga senior citizen, kag may mga comorbidity, kag mga nabilin balang healthcare workers nga sadto wala pa yan Pero wala pa sang walk-in. Wala nila gina-accommodate ang walk-in Action Rec. Ma-accommodate lang sila walk-in kung lasing ko na tang hapon kag wala nag-abot or wala nag-show up ang mga persona nga supposedly today ang ilang tininga schedule. No? So case-to-case basis ang ilang tininga pag-accommodate sa mga walk-in nga luyag man magpabakuna kontra COVID-19. So for Action Rec, sa mga mabalita ang badulong natin sa pagpangalatag sa Action BBB, Rec sa may SM City Bacolod ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale sa Iluanta, si Action Marlon Hinovia, balita naman sa Kapitolyo Provincial, 61 anyos nga lalaki sa lockdown area sang bakuyangan balwas ang hinubaan patay sa COVID-19 kag bangod sa pagdamo sang aktibong kaso sang COVID-19 kapasidad sa mga quarantine kag isolation facilities sang gobyerno probinsyal. Ginduga nga naman yaring kaundan sang report ni Action Marlon Hinovia. Sa detalye, Action Mar. Action Rex, naka-record sa mga ang banwas ang inubaan sang ika-tatlo na nga residente nila nga napatay sa COVID-19. Ang labing ulihi, dari mo ning 61 anyos nga lalaki, kasado, taga Zone 1, Barangay Bakuyangan, may ginabatsyag nga hypertension, nagtaliwan siya ang resulta sa swab test niya, positibo siya sa COVID-19. Ang istorya, ang record sa Rural Health Unit sang Panwa nagapakita nga Mayo 7 na admit ining pasyente sa Eleuterio T. Disina Memorial Hospital. Upod sang yesterday nga asawa, ginupdan siya sa asawa niya sakay sa ambulansya tagod nagbatsag ini sang kabudlayan sa pagginhawa. Way matabangan kag napatay ini siya. Pagkatapos nga napatay siya, agin ang tawag dis post-mortem swab. Ang specimen gin padala sa Safeguard DNA Diagnostic Molecular Laboratory, ang pagkuha laboratory nga nahamtang sa Valladolid District Hospital. Pag Mayo 8, alas 6:16 sa tagna sang gabi, nagawa ang resulta nga hindi siya ang nagpositibo sa COVID-19. So protocol sa nga DOH, di na ni dapat pagpalawigon pang darang nga ini sa gilayon ang gin-cremate o kung gin-sunog Action Rex. Baiti siya pina-aktibo nga kaso ang COVID-19 sa Banwa sa Ginobaan, kagati ang napatay sa residente na 3 na ka-residente nila Action Rex. Sa pagkait ka pasyente nga subong balantayan man, isang ulihi ka 104 ka pasyente nisa, may edad naman 78 anyos lalaki man, at taga-barangay Sangki, Panwa sa Ginobaan, hypertension man ang ginabatyag niya sin Action Rex. On and off, ang palpitation sa lawas niya, may maintenance nisa. Posilingon mayara sa sayang sige-sige bulong nga ginatumar, kag smoker. Kapanigarilyosa, on and off, ang iya sining upo. April 15, nakatambong pa siya sa Hika Vuda Meeting. Grupo ini sa transportasyon
Pagka April 22 Action Rex nagpakonsulta siya kay Dr. Untal dito ni sa Bayawan City, Negros Oriental. Bangod sang 2 ka simana na nga pag-ubon niya, kag 1 ka simana nga paghilanat, gin x-rayhan na ni siya sa dughan, nagawa resulta, pneumonia, ang iya sa naging batyag. April 30, nagbalik siya sa Bayawan City, dito sa doktor, ka nagpa-check up, liwat, bangod na bulian siya sa paginhawa. Lack of appetite ang ginbatyag niya, Mayo 2, nagpa-swab test sa Action Rex, Mayo 6, nagpositibo siya sa COVID-19. Subong ara sa admitted sa Negros Oriental Provincial Hospital kag dako ang posibilidad nga sa iluhod ni siya sa intensive care unit o kon ICU. Tawagan niya po sa lokal nga panguluhan sa banwa sa Ginobaan, hindi lang gid maglagaw kung wais ang kalatuan ag magsurot gid sa health kag safety protocol. Damo sa ang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental ay kung ay sumahon ba Action Rex kabugusan umpisa sang nagsugod ng COVID-19 diri sa Pilipinas sang 2019 man. Para na Action Rex nagalabot sa 4,000 mo. Kung aktibo ang kaso subong sa Negros Occidental, mga sobra malang 2,000. Problemado Ang subong na iya, 2003, sobra. o aktibo ang kaso. Oo. Kung sumahon taran-taran Action Rex, sampal ni Atty. Refrano Mga Diaz 4,000 plus na. 4,000 na, no? Oo, mo na saan ka na mo ongit. Kaya tayo itong makaligan nga tuig, ikumpara subong mo. O mas na mo subong Action Rex nga bulan, ikumpara nagligya nga tuig, kay subong Action Rex nga bulan sang Mayo, ambal ni Diaz, ang kadagwa sa resulta, tag 200 mo ang gadugang. Grabe Kaya gani. nga 100 plus puruti ang kalabanan tag 200 kid Action Rex. Local case pa ng kalabanan, ha? Local transmission ng kalabanan. Di mo nang rason kung nga ang mga quarantine facilities subong sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad, punong-puno na. Dili sa gobyerno provincial nga quarantine kag isolation facilities, puno naman. Di subong Action Rex ginasikaso na. Ginasikaso na ang dugang nga kwarto, ginatiluan, ginatakda na subong sang kuryente, linyada sang tubig dito sa EB, Magalona Healing Center. Dugangan ang sunrek sang 107 pagit ka kwarto. Ang Silay City Healing Center nga maka-akomodar sa 206 mga pasyente subong Action Rex sa matambat naman nga napuno, no? Ang Mambukal Mountain Resort, ang kapasidad niya 88, ang ara subong naga-occupy da, mga lapit-lapit naman 70 Action Rex. Munang parawagan sa gobyerno provincial pagi sa kay Governor Bolakson, kung puno na gid kag way na sa bakante ang mga quarantine facilities, laban nga buksan ang pila sa liga nga hurot-burutuan sa eskwelahan kag pwede nga ma-utilize Action Rex. Sa Tormedias. Well, ang aton gidya nga pinakadako nga benchmark kay ang aton nga April nga positive cases naglapaw 4,000. Why hindi siya natabo before sang nag-aara pagkikita sa early stages sang first wave or sang later stages sang first wave sang aton epidemic. Subong nga Mayo, ang aton nga average nagalapaw man tag 200 ang adlaw. Still, no, ang aton pagid concern niya amo ang aton quarantine facilities kay alawas na ang aton nga mga pasyente. Ang aton subong gina-concern is ang aton quarantine sites all over the province. So what we are doing now is to adjust, no, by doing what? Ang aton nga staff subong gina-deploy naton dito sa EB Magalona to operationalize additional 170 ka rooms. We will try to make it available just in case nga magdamo pagid ang aton nga mga kauturan nga mag-positive sa ibang LGUs, and ang LGUs na waay na abis ang lugar, ma-absorb sang probinsya naton kag masuportahan sa sila.
Provincial Administrator Attorney Diaz ang ka-aksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Heruaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang aksyon na Brian, aksyon Eric Magbanwa, kag sa aton sining nga mga out of town reporters, no? Mighty C kulang balang imo sining nga lawas ang vitamin C, kinanglan mag Mighty C alkaline base nga vitamin. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta. Kay tirahon ta ni kay Gian Resisio Lancer Rex Cantong. Salamat gid Gian Resisio. Kay Jeno Estrabon, happy 80th birthday kay Gilda Pialda Locasan, no? Prialda Locasan. Halin kay Jepoy kag Sonia Sophia
Locasan. No? Kay J-Poy kagay Sofia Locasan. Ayos, pelton ni po ramay lang pag-monitor dra sa Pasay City kag kay Yorb Quiniol sa Kingdom of Saudi Arabia and sa kay Joval Trinidad may lang pag-pamati Joval Trinidad dra sa Kabangkalan and Madam Virginia San Antonio Olpenda ga-monitor dra sa Celine Homes may lang pag-pamati Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Allen Mar Linco may lang pag-pamati Allen Mar Linco, no? Kay kagawad Imbongjo Campo, lunchtime. Salamat gid sir, no? Martina Liling, Elizabeth Malaka Gamala, may lang pag-monitor. Kay Tammy Samson, may lang pag-pamati sa Abada Sky, Kanday Nonoy Garcia and family. Salamat gid Tammy Samson, no? And kay Maninay Nini Campaniel, may lang pag-monitor. Nexon Relota Bernardo, Noel Omania, Belen Salao, may lang pag-monitor, no? Tomas Brunyola, Shaima Vargas, may lang pag-pamati, Evangeline Gradas Baterna, mayong udtulang kay Nonoy Valentin Baterna Jr., kag Albi May, Aliyah May, Altia Rose, Eden Carl, Baby Rose, kag Aprek Sausa sang Barangay Yubo. Keep safe. Salamat gid Evangeline Gradas Materna. Kay Alex Montesa, pamilya Pasyulan, kag Panye, sang Kalong-Kalong Airport, kag sa Barangay Magsungay, kag sa pamilya Lumugdang sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan. Salamat gid Alex Montesa. Shayna Vargas gatamyaw lang sa kay Eduardo Osente, kag Diday Osente. Always gid ka pamati diri sa Morsia. Shayma Shamay o Shameya Vargas. Ayos. Jo Marie Calibho, may lang pag-monitor. Greet ko lang migo ko. Hindi, sinuli. Migo ko nuli. Alon sabi sa Barangay Mailom, Maaw, Bago City. Gasaulogid sang iya nga birthday. Happy birthday da sa imo migo noli. No? Good health. Talin sa kay Jo Marie Calibho. Okay. Sa kay Bea Jonathan, sa pamilya Bea sa Barangay 4, Sipalay City. Salamat gid Bea Jonathan. Ha? Okay. Daligid lang. Kay Noel Amar, salamat gid sir Noel Amar. Kay Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Milili Oligo, John Season, Bea Jonathan, kag Dennis Richard Tiboroma. Alin sa kay Noel Amar, pagpanamyaw, no? Reyna, Action Rex may ngudto may palihog ko tani kay bana sa akon magulang na wigit wallet nga may unod lisensya sang motor kag 7 king a kwarta tani mabasa ninyo bisan diri na lang akon mabulig kay Michael Dumalag panawagan lang nga mahatag nila. Okay, basi kung may nakasapupo da Michael Dumalag ang ngalan sina ga panawagan gid si Reyna, no? Bisan ng 7K da or mabalik lang lisensya, mas mayo man, no? Sige, Percy Ortiz Tuayon, kay Ma'am Kelly Jilly, kag Biboy Villasor, dra sa Simo Sectoral, always gid also ga pamati sa family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid Ma'am Kelly Jilly. And Virgo September, Boyet Elmer Boyet Villamor dira sa La Carlota. May lang pagpamati kay Inchik kag kay Gamay kag kay Ami Halandon. Halandone. Okay, sige. Diri kita sa dalom nga portion, dali lang. Kay Armand Regalado may lang pagpamati di sa Montara Isabela kaupod si Lola Moret. Ayos Arman Regalado. Sugar Spices Alba sa Rex hindi kaya pwede ka adlaw-adlaw nga wala ang ngalan sang COVID kala talaka sir o gani man. Sugar Spices Alba adlaw-adlaw gid na. Arienho Delton, shout out lang po Ninita Salvacion family and Rita family, Salvador family, Escarmoso family. Salamat po. Ayos.
Watching here in Barangay 7 sa Quadrips Water Station. Mayo lang pagpamati, sir. As lang wala na gid ibanta mabatian. Puros COVID na lang. Nag-uso gid COVID. Thank you, sir. Handsome. Oh, handsome. Sugar spices alba. Tiyan naman abing ibalita ta. Good noon, Arienho Delton from Paranaque. Lesa Montecastro, may lang pagpamate. Francisco Guangco, kag kay Jesse de Vinagracia. Alex Montesa, patamyaw lang sa pamilya Selo, sang barangay Nabulaw si Palay. Madamo gid niya salamat sa Rex. Ayos, Alex Montesa, no? Michael John Season Lacson, may lang pagpamati kay Kurt, kag kay Mercy Samtanga Panyaga. Ayos, salamat gid Michael John Season Lacson, no? Bibian Pondales Gumban, may lang pag-monitor. Salamat gid Bibian, no? Okay. Drisa Dalombel, ang tawag din? Okay. Salamat gid Ayos. Okay. Dali gid lang. Sige. Dali gid lang mga kaaksyon standby. Kay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupad kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita dre sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:57 ang aton oras. Katuanta si Aksyon da Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mangunguma na sapuan patay sa pinyahan sa DSB. Lalaki ginlutang man sa banwas ang Tubuso, pilason man kag magamay sa Escalante. Ginpang lutang man ini sila. Yaring kaundan sa report ni Aksyon da Brian Morden. Sa detalye sining balita, Aksyon Brian. Aksyon na Rex panimaho na sang masapuan ini isa ka 38 anyos nga lalaki, isa ka soltero ini kag nagapuyod dira sa Purok ka Marang, Barangay Bago, Ciudad Banwa sang Don Salvador, Benedicto kahapon sang aga. Kining biktima gid kilala sa iya sa pamilya nga si Teofisto Villaruel ini siya Action Ruksa. So diri sa kaya Police Lieutenant Verly Canto ang Deputy Police ang Don Salvador PNP. Kining biktima nasapuan sa tagtiya sang pinyahan. Ini siya ang nagpadulong sa nasambit nga lugar kag nakapanimaho ini siya sang hindi nagid magwanta rason nga ginaglibot-libot ini sini kag dito nakit-an ining patay nga lawas sang tawo nga pasensya sa nagapaniod to medyo hindi nagid maayo ang sitwasyon. Action Rexa katapusan ini siya nakita sa nagliligan pagid nga bulan or Mayo 3 sang Lunes nga adlaw. So ka mga sobrana or lapit na isa ka semana ini siya nga way na makita sa iya sini nga pamilya. Sunod so, kay Kanto Action Rex sa ila sini pangusisa padayon ining biktima medyo nagasuffer ini sang deterensya sa panguna-una pero hindi nila madeterminar kung ining pagkamatay niya normal o kung ini siya ang luthang abi o kung ginbuno ano nga sistema kay hindi na magtandog pa ang doktor sa iyang sining lawas hindi naging mahangpan. Action Rex nakilala na lang ini siya sa iyang pamilya pagi sa iyang sining panakton. Ang pamilya way naman sang gana pa nga magpa-imbestigar o magpa-autopsiya sa bangkay sang nasambit iya
nga biktima. Pero sunod rin kay kanto action Rex apisar nga pamilya nga daway na sang gana pa sini pero ang pulisya padayon nga magpatigay sa investigation para mamalaan gid ko na nung gintamatay sini. Sa porosyon gid lamang sa palayag ni Deputy Police sa BSP Kanto. Pakaronan ta sini nga sipon kag sa gabi ining isa man ka lalaki nga giluphang dira sa Tubuso, Pilason. Kag gini mag-amay nga pinangluphang man kun anong update na sini dito sa syudad sang Escalante. Balitang sa po, Action Brian Mode nag-report una sa balita sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang pagpamati sa kay Sparrow Scrapyard, no? Salamat gid from Cabalagnaan, Province of Guimaras. Salamat gid Sparrow Scrapyard, no? Kay Rinaldo Lumakad, may lang pag-monitor Rinaldo. Kag kay Kelly Jilly, no? Salamat gid. Ayo, salamat gid mama. Lingko Joshua from KSA, mayungod to lang sa Lingko family nga nagpamati subong nga inora. Salamat gid kay Vivian Fondales. Salamat man, no? Alin Lowe Himutia from Linawon, Kawayan. Salamat gid sir, no? Life Extension Vitamin D3. Sa truck ang ginasakyan nga motorsiklo sa magpakaisa dala sa Sir Conferencial Road sa Barangay Alihis. Kadtuantang balita ni Action Eric Magbanwa sa BCPO. Sa detalye sining balita, Action Eric. Oh yes, Action Rex Kantong. Oh yes. Oh yes, kay Gaulan no. Gaulan? Gaulan di sa Barangay Panukoyo. Ay, ganun Baskog sa ulan di. Diriya daw wala man niya gaulan niya. Way ulan da sa city proper. Why? Okay. Diriya ga ulan gid ka Gaulan na da Baskog. sa inyo ya. Diri sa Oo. city proper daw wala diya gaulan niya. Manami At pag least, gaulan kung magulan kwarta. Na purong kami diyo. Ate, good. Amo Oo. lang mayo da, no? Madugangan yung kabugnaw ta kung ang evergreen ara na no. Ara na. Ara na, good, Ara good, na. good.
Pag sinyas, mamanadang kulang-kulang mo. Uy. Pag sinyas mo nga go natin, go man ta kayo tayo Marnie, no? Ara na. Ara na. Amo nung Mayo da, no? Ara na dang iyan ni pare Alan. Ari di. Ari na kay paring Alan Navales. Ari na naman di. sa kahakwat ay. Ayawan gidi. Inako naman ang guro nga kwanay. Lain naman subong. Lain naman ha? Lain Hindi naman. Na kwan? Hindi niya kalamay. Pangguba na rin baga. Hindi pagpataas kalamay, kundi pagguba baga doon eh. Tingala ko kasi niya nga, niya pare may anak ko da. Ano na pare? Niya good for the heart. Ano gining tirada mo? Abi ko mas kubado naman nga sinako. Pasaan niya Hindi na mas kubado yan. Ay, hindi na mas kubado? Oo. Pangguba niya. Good for the heart na. Good for the heart kung si Migo Taalan. Naga-monitor gid sa aton mga BHW sang barangay Panokoy. Ay, oo. Ngayon lang ang pagtamati ba sila? Oo, barangay. Ang tribo ani sa Panokoy, gani ka monitor man mo. Ang tribo aneng? Oo, sang Panokoy. Good, oo, monitor gid sila, no? Happy birthday kay Manang Minda Noble. Birthday subong? Birthday sang sister ni Kapibing Noble. Happy birthday, madam. Birthday gid niya subong, no? Wala kita na? Ara eh. Ayo di purma. Ara si An. Basta birthday ara kita na, no? Oo, gani. Ara si An. Ha? Ara si An. Si An man? Si Pinsur, ti damo to gindalaya. Damo gindalaya gani. Do hindi mahakwat gani alins dalo mo. Gani man, ano pa si Taminda to do yawan man ka baton kay. Baton sang? Baton sang regalo eh. Damo sa regalo? Birthday as Rex. Good. Ba't ko si Joseph Chua kang si Manuel ko? Bigot tabla. Manuel ko? Ara man eh. Ara man gyapon. Okay na to, ni Juan, kagawad, siyempre sa bansa. Ang ano? Okay na to? Okay na guro Daway kagana? Daway magkukabaton mo. Hindi? Oo, tiaranda. Pigaw eh. Ayo di purma. Pigaw. Basi wala ko kabalo. Ambot nga daway na ni siya nga pamatsyag di sa cellphone ko ni man. Sako, sa kay may mga kaso man itong COVID-an sila. Basi guba ning cellphone ko, hindi man? Hindi katawag ko siya nagligad ng semana. Arasa. Regit what kay Sako COVID sa amon nga COVID-19 di. Dumatay ang sa Barangay Robles, gamay-gamay naman ang itong inakaso. Gani? Kasi wala sila gata kumpiyansa eh. Pinasecure din ilang mga lugar na kang mga tao na nagpositive sa COVID-19. Salamat kid Chad. Ayo di purma. Abi ko si Chad Feria na gali kay. Tingor sa istorya mo doon, nagapadugang ka pa. Ay, verde. So, sa dalaga, istorya mo eh, no? Ate, sila na lang mag-insindi Ate, matik na. Ayo di purma. Kantong pa ya. Pag inapuita ko kapon nga bulak yawan ko gipot mo. Sa din? Sa Mother's Day ko di magkapon Mother's Day. Ara sa reclamation dito man ko nagbakal. Why gito ya sang bulak na pare sa imo eh, naging bakal. Ang ano yung preyasakon niya? Dati kami tag-500 tong ayo di purma. Imo sa bulak. Ang lain to natulaan pa 500. Sa pamangkot ko ang gumaliga sa plaza. Kung may bulak ka mo, di niya araman na siro, bulak ko na mo, piniil daw. Kung hindi, bulak lang nga mo sa 500. Niya, why kami nilisir. Ay, perte. Kung may next kantong na tuguro ya, gimmick ko ya, why kritik yan di. Why natuya? Gani, kay gambal, bulak na. Ayo di purma. Kalisa, tapos yung bulak kami, hindi, niyara na ako. Ipakita ko pa siyang picture. Kuwari tayo, tarawab na ako. Anyo, may kami na serya mo niya. Aling ko sige, okay. Ako klaro. Dito ako itong bulak, pinapakita ko bulak na imo sa 500. Ang kay kahapon,
Perti man ka, damo-damo man ang gintuan namon, why man cake? Kasi, klaro niya, Grabe, gid yung cake yan. a day or 2 days before, Oo. mapareserba ka na nga daan yan. Muna? Oo, basta may mga okasyon, galing nga muna. Mother's Day, Valentine's Day, mga muna nga mga adlaw, okasyon, pareserba ka na nga daan. A day or 2 days before. Gali. Muna nga Kay day, kung the day, why gid? kita mo out of stock. Out of stock gid kalabanan gid. May kabaklan, basta kung amo nang adlaw ka mabakal ka dayon sa selebrasyon. Mantiner ng bitsukoy. Ayo di purma. Damayo itong luto-luto mo to sa baka baboy to. Kita ko to eh. Bitsukoy na lang ka. Siling ni Marie Janet. Ko kanami sa ihom ni Marie Janet. Gaga tanaw sa baboy nga ginatubas-tubba ba? Ayo di purma. Hindi amo. Kaya enjoy si Marie Janet eh. Talagsa pala na. Talagsa malang nas malaka. Once a year pala na gina-celebrar. Oo. At least Mayo Gani. Oo. Di kamusta ning nabungguan eh? Iti kaluoy nagsurais kay atay gini ang isa ni na ospital niyo? Hospital niya ang isa Yaxorex. Pero isa patay gid ni. Ang isa ni patay ni amo ning driver sa motor. Taga din gani ning napatay ni? Ang biktima din nga napatay amo ni si Joy Labares. Taga Sitio Caliban. Lalaki Barangay ni? Panog-Panog, Isabela. Lalaki ni ang driver. Galing katingalan niya do babae mo. Mo ni sang driver. Ang angkas ni si Paul Rewell Villacapa, taga barangay Kamindan Sipalay. Ako ni siyang siman nga angkas sa napatay. Actually, magpakaisa rin sila nga duwa mong. Nagapi-hapi ni sila Domingo sa Kagahon, pwede bagong panaog sa barko, bago kagwa sa quarantine facilities. Nagapi-hapi rin sila duwa sa pakaisaya. Papauli ni sila sang mabungguan nila ang tracking na may karga sa tubo dara sa may intersection kita bala sang circumferential Alihis Road, Barangay Alihis, Ciudad Sang Bacolod. Amo ni nga patay kini on the spot ang driver si Joy Labares kag tungod sang impact na pagbunggo nila Axorex nga porsado, nakakas pa ni gani ang tangke nga ginasud lamang sang gasolina. Tracking. Nag-resulta gid sa kamatayon sa sining driver. Kag bay naman kay si Paul Rewell Villacapa, luwas naman ni sa katragman Axorex right after natabo ang aksidente. Yari si Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa station number 7 sa interview sa Action Radio. Kalino mga pasado alas 12 ang gabi no Agahon. Isa naman ka traffic incident ang natabo dira sa may Bangga Kamital no. Involving naman siya sang Isuzu dump truck nga kargado sang tubo ni siya. Ang iya direction is from south to north nga direction, while ang isa ka rusing ang motor is from east to west nga direction ni siya. May pasayro ni siyang duwa ka lalaki, while gabiyahin ni sila from east to west nga direction, bumpin ni siya sa naga-crossman nga truck. So, pag-abot dito sa atong investigador, patay na niya ang rider auxiliary kay kumo wala ni siya sang helmet. Kagang iyang back rider ni pong manino. So, yun nga, gano'n siyang nag-responding ng mga emergency sa syudad. Ang mangyapon nga kaso hubog man yung duwa ka biktima kay nakita man sang kwan sang mga nag-responder nga diar mo ga sunga pa ning matulog nga himnon sang ginkargan na sa ambulansya auxiliary. Sugot. So, sa palayag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang station number 7, ang driver sang Isuzu DH100 nga may karga sang tubo,
para gyapon sa custodial facility sa police station number 7 kag ang report karabato naton nga may ara plano nga makapag-settle ang tag-iyasan tracking amo man ang nabili nga biktima sa sining aksidente katabo kahapon sang kagahon Domingo dara sa may intersection circumferential Alice Road, Barangay Alicio Datsang, Bacolod. Opo diri kay Kagawad Glenn Borgosa, Bigota sa Barangay Panokoy para sa BBB program una sa balita una sa aksyon. Action Eric Magparo nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Life Extension Vitamin ang napatay, no? Hindi ko kapiho kung preso ining napatay o kung duha ang napatay sa aksidente nga nagluntad sa Barangay Mansalanao, Banwa sang La Castellana. We have action Percival Villamor. First. Yes, Action Rex ang nagluntad nga aksidente kagabi, no? Kagina sang aga alas 6:30 dito sa may Sitio Mandayaw, Barangay Masulog, La Castellana, Negros Occidental. Involved dire ang isa ka motor nga single kag scooter ini aksyon na Rex Hyundai scooter kag ang involved dire amo ang Hilux nga pick-up aksyon na Rex. Kag ini ang biktima kilala sa kay Reggie Bingaan. Reggie Bingaan iskultor 21 anyos sa isultero kag pumuluyo sa barangay Maniak, Gilyulngan City, Negros Occidental. Kag ang upod sini sa biktima ang iya nga backrider nga sin Norla Bingaan Alberastini 40 anyos kag ini siya pumuluyo man sa Maniak, Gilyulngan City, Negros Occidental. Ang driver dire sa Hilux kilala sa kay Alfred Gonsalgo Gargules, 35 anyos, may asawa kag pumuluyo sa barangay Himalalot, Negros Occidental. Driver ini sang itom nga Toyota Hilux Action Rex. Suno iya sa driver sa aton nga puro pag-istorya dito, samtang nga nagadalagan ang iya nga salakyan nga Hilux padulog dira sa Sitio Mandayaw, Barangay Mansalanao, La Castellana, sa may kurbada ayon nag-apply siya sa nga preno Action Rex
kag sa paglapat niya wala nagkagat o kung nagpilit ang among prino kag tuyo sini nga idirekta sa may sulod sang kampo sang Tubo Action Rex. Apang sa niya nga kapit dito pa kampo, nakita niya sa iya nga duha ka mata may ara nga single nga motor kag dasig ang dalasan sini sa ngaylak kag nalabot ang scooter nga single nga motor kag nalabot ini sa ngaylak kag dos pasulod sa kampo ang among single nga motor. Upod ini ang duha ka bakay ang duha ka persona nga kinaligis sang amo nga salakyan Action Rex. So dito gindeklarar sang attending physician nga dead on arrival ini ang duha nga si Reggie kag Norla Bingaan Action Rex. So karon ini ang investigasyon ara karon sa pag-ano ko par sang La Castellana PNP. Amo ini ang aton nga balita gikan diri sa La Castellana PNP ang inyo pa action Percival Villamor una sa balita una sa action sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Percival Villamor, balita gikan sa Bacolod o sa Banwa sang La Castellana. Kadtuan tanang balita ni Action Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Sa siyudad sa Escalante, duha ka persona arestado sa sunod-sunod nga by bust operation. No? Yari ang kaundan sang report ni Action Roger Gotib. Action Roger. Action Rex, duwa tanan ka mga persona ang mga nagkalalakpan arestado tungod sa bypass operation gipatingkayon sa mga katapos sa kapulisan sa Escalante City PNP sa sulodban sa sunod duwa ka adlaw kahapon las 2 imedya ang takna patingayon man sa crossing Espada Barangay Mabini sa among syudad ang bypass operation ginakop ang 34 anyos kikilala kay Glenn Canoy Ilotrago. Ini siya may asawa kag residente sa sitio Cagayon Barangay Tamang sa among syudad. Nakuha sa sininga sospitsado ang apatanan ka mga small hitcher plastic transparent sachet nga sa diing ginapatihan ini nga may unod nga shabu. Gipaidalon pa sa crime laboratory ang ini nga na-recover samtang na-recover man ang 500 piso bill nga gigamit sa bypass money kag ang aluminum foil nga ginakabig isa ka illegal drug paraphernalia. Sa subong, ginasikaso naman, ginahulat, agad ma-file ang kaso batok sa sininga persona. Nagligad nga adlaw lang sa Pizza 8, patigayan man ang bypass operation sa Barangay Alimango. Sa Alimango, sa higad lang mismo sa eskwelahan, ginakop. Amo ini si Melton Higoncillo E. Javier, 24 anyos sa edad, kag residente sa Clavel Street sa Gilngan Negros Oriental. Ang amo nga persona ang napaila na iya o kon upod ini nga pagapailan sa kaso karon man nga adlaw matapos nga na-recoveran man sa 3 ka mga heat shell plastic sachet sang shabu kag nakuha man sa iya posisyon kag kontrol ang gigamit nga bypass money nga 500 piso bill. Para ini sila karon nga detinado sa bahin sang Escalante City PNP. Report gikan sa siyudad sa Escalante una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nga report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Di
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsang ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na
tuhaw sa muliton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod sa luto sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:30. This time check is brought to you by Lucky. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa Lunes nga edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Buwas kita-kits kita mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan. Salamat gid sa aton sining mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili gilawang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way of a Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.